komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 5:08 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Shane. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Nueve minutos nakaligid sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa liwat isa na naman ka maulanon nga hapon sa inyo taran. Nagabundak ang ulan subong sa surad sa nga Bacolod. Hindi basta-basta nga pagtupa sang ulan. Grabe ang pagbundak, pagbubo sang ulan sa saligid nga mga tanion. Partikularmente diri sa downtown area sa nga syudad. So maulanon nga hapon sa taran-taran nato sa mga-aksyon, may pulo paaman pa nga malapot siya kag nagatinamsak nga kasisidmon, madulom-dulom na subong. Ang ato sa nga langit maka-aksyon sa oras nga alas 5:10 pa lamang. Pagod man sa ring malain nga panahon. Yara kita sa pizza do sa bulan sang Disyembre tuig 2020. Madamo sa mga nabasa, madamo sa mga natarasar sa ila sa nga hilikoton. Kag kalantuan, bangod man sa nga pagatupa sang ulan, bawhalin kay nasang kaagahon bubundak na gadaan. Pila ka minutos o kon oras lang ang pagauntat niya o kon paghulaw, ay liwat naman nga nagabubo mga kaaksyon. Resulta basa ang alimpunuhan, tingkoy o kon agtang. Kalabanan nagatintin magkaaksyon kag nagalumpat-lumpat para lang nga makalikaw sa basa. Pero may aragid makaaksyon nga basang-basa. Bangod na alangan sa lugar nga wala gid sang pasilungan. Ang pagatupa siling nga ulan kabay unta nga pag-opdan man sa nga pagtupa sa madamo nga grasya kag kayuhan.
ang inyo kaaksyon sa kahanginan. Init man o kun ulan. Aksyon na Marlon Hinubaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Waswasan tara mga balita naton sa bahin sa nga lokal nga Pangulong dinalan. Resulta sa nga COVID-19 surveillance testing sa mga taga-Bacolod nga ang obra food delivery. Isa ang nagpositibo. Partial nga resulta ginanunsyo sa nga syudad sa 548, 548 ka mga food delivery drivers. Pati na ang pila ka mga miyembro sa nga PNP kon kapulisan. Ginkuhaan sa nga swab specimen para mahibaluan kung ang ilas nga lawas may kagaw nga corona. Una sa balita, una sa aksyon. Pero medyo good news, mayo-mayo nga balita ini. Kay ang resulta, ang kalabanan makaaksyon hilway, kagawala sang kabalakan. Unang resulta, iya pa lamang ini sang kapin 200 kamagin na swab test. Ang masubra katunga makaaksyon, ginahulat pa na rin resulta. Ang masunod nga balantayan, ano naman ayhan nga grupo? Ang dason nga pagatargiton sa nga surveillance testing sa COVID-19 man. Damo-damo pagurong ato sa mga tiskets nga pwede pa magamit mag-aksyon. Sinuayhan nga grupong sunod nga target man sa nga surveillance testing nga ginatawag. Grupo ayahan sa mga drivers ang pampublikong transportasyon. Pwede man, di ba? Kaya daw sa risari mga tao nang ginatubang nila, no? Ining drivers ang mga public utility vehicles. Or pwede man mga manugbaligya sa markado. Ang tatlo ka markado dali sa Bacolod, natapos-tapos na maka-aksyon ang ginatawag nga surveillance testing. Gidto maka-aksyon, medyo nagsulo-singki ang issue. Kamanti, first time pala mo. Nga ginpatagaan ang surveillance testing nga nag-target sa ginatos ka mga ipaidalom nga mga tao. Ti normal labang to maka-aksyon. Ti ining surod-surod nga mga surveillance testing, ti mga talunsay na riguro kumatigayon. Kaya ang tinutuyo sa diwa man sa iban kundi masiguro nga way sang kagaw nga ginabitbit o kung ginadala ang lawas ang Bacolod nun. Or pwede mamaka-aksyon. Sino ayhan makadumdum sinaman nga kung pwede man ilakip sa surveillance COVID-19 testing. Pwede man makuhaan sa swab specimen mapa-swab test. Ang ining mga nagali ng biyong blang tao. Ining mga nagalambiyong gaway man sang patod nga padulungan bla. Ining obra nila lakat lang alakat. May atras, may abante. Sa simple ini mga buang sa dalan. Una sa balita, una sa aksyon. Sino ayhan na makadumdum siniman nga ipaidalo man na sila sa swab test man. No? Kapon nagpa-aksyon ko, nanawagan ko kung sino man nga mga health experts ang pwede maka-explikar bla. Kung bala, ining mga buang kinatuwag, may diferensya sa paminsaron, exempted sila sa COVID-19. Manuay ka sok-sok face mask mo. Bisan din lang maka-aksyon na galambiyong. Kung isa nagapanglagas pa gani sa mga tao. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ganibang sa nga balita lokal maka-aksyon? Mayor being ginapoint si Anay Konsihal Distrito bilang miyembro sa nga Board of Trustees sa nga Bacolod City College kon PCC nga tiglawas sang professional sector. Si Anay Konsihal si Sar Distrito ini distrito sa BCC. Samtang sesyon sa maulanon nga panahon, ikas 34 nga regular session sa nga sanggo niyang palungsod kon SP sa Bacolod, subong nga hapon. Sa gihapon ti online via Zoom session. Mga importante naman nga talakayan kag gindiskusyonan. May mga ginplansa balang akot-ukot nga mga isyu, problema sa ginabalay nga
Ordinansa kon inugpasar nga resolusyon kon ordinansa man, mayara ba na? Ano ba ganyan ba sa nga balita lokal? Aring problema sa sitwasyon sa trapiko sa Bacolod, ilabi na ko nagabubuang ulan. Ang mga traffic lights nato sa mga dalan ginsang anblani, yan ang mga ginatawag nga intersection. Kamusta na ba na? Nagagana pa? O kon baldado na? Nantawan nyo na bla? Kung kisa maka-action ang numero, ang number sa traffic lights, imbes nga mag number 8 siya, ay, nagsuli nga number 6. Ang number 2 maka-action, oy, why na sang kuris to nga? ang guaya maka-action, ang itsura sa number 2, daw, taga. Una sa balita. Aksyon! Kay man ginapaagi ina sa ginatuwag nga public bidding man gobyerno mo. Te kung mag-public bidding, ti siyempreng pinakbarato da mo ng panag-on. Ti paano ka makasiguro nga di kalidad inang barato, gin barato gani ka hindi di kalidad. Pabor man ko to sa una, sambal ni Presidente Rodrigo Duterte nga dula-dulaon na rin mga public bidding sa mga ginasupply sa gobyerno ho. Bisan mahal pa na, tiga na sila yung mga damo kwartang gobyerno. Bisan mahal, basta importante, 101% pag-on po kag di kalidad. Kaya to sa mga traffic lights na rin Bacolod, doon tawan nyo ba na? Nagin mo no kung yung problema sitwasyon sa trapiko sa Bacolod sa tion sa antig ululan. Man sa pagtupa sa ulan maka-aksyon. Baskog man o kon kasarangan lamang basta lawi kon sige-sige pariho ini abisbong. Ang Bacolod yan nagatigbaliw diyon. Sa isa kasapa o kon suba labi na mga mayor nga dalanon naton di. Damo nga mga lugar dasig nga ginabahaon. Ang mga intersection areas sa masami maka-aksyon ginaluntaran. Sang paginutok sa mga salakyan, ehemplo lamang naton subong. Nasaksihan gid naton ni with action Nixon Tahom ay nagkakadto kita sa probinsya capital, bayara kita sa gin-follow up nga mga papeles. Mga alas 3 ang tak na subong hapon maka-aksyon. Nakalabay kami dira sa may intersection sa nga Burgos kag Gatoslao. Mga alas 3 subong hapon, ang mga salakyan maka-aksyon ay magsig lang kalusot. May traffic lights man na prote kung kaisa kuno ginahungod ina nga i-off. Kay kung paandaron mo mas problemado kunong trapiko. Mayara time nga ginahungod off na lang. Pero subong nga nagatupa ang ulan maka-aksyon, naka-off na ang traffic lights. Why man sa naka-jote nga traffic enforcer sa tunga ay magsig-busi-busi na ang mga salakyan mo sus. Kulos moron sa mga drivers di hamak. Ang pamangkot de rediin ang mga traffic enforcers kumayara agad man nga naka-assign nga naka-duty dira. Sa mga kaangay sa nga sitwasyon importante nila sa nga presensya mo. Kay amo nga times ang tig-ululan problema ang trapiko labi sa intersection. Tiway sa traffic enforcer. Pwede ba lang mahimo dari rason ang ulan? Pwede man guro. Ay kung mag-ulan, kung wais ang takdong o kung proteksyon sa lawas ang traffic enforcer. Di ba looy bang kita sa ilan na? Kung base kung maghala kasulay sa ulan na, mabasa ang lawas nila kag maglain matsag nila. Why gide sa man nakalundom maka-aksyon nga baklang kaputi man lang. Pasok-sukon kag patrapikon sa nga sandalan sa intersection bisan paano kadamol sang bundak sang ulan. Amo tanin intion sa nasalinta nga importante presensya sa traffic enforcer mo. Hindi na napagulatan nyo nga may magbinongguanay pa nga salakyan. Kag base mayara pa sang magtinapungulay nga mga driver. Bangod lang sang magsig tinguha nga makauna losot. Una sa balita. Una sa aksyon. Sa balita nasyonal, ang testakador ato sa mga patrol. Importante na dugay ha. Ibalaunta ng sitwasyon sa nga Bacolod subong sa pagbundak sa ulan ho.
Matipsingan talang anang ato sa nga balita nasyonal, tubsukan na isang bakuna para ang kagaw nga si corona sa Pilipinas maglayas na. Ang balita si Presidente Duterte nagperma na sa executive order abaning bando nga nagahatag sang poder sa FDA, Food and Drugs Administration nga mag-issue na sa ginatawag nga EUA, Emergency Use Authorization, para sa COVID-19 drugs kag vaccines mo siningon bulong kag bakuna. Ang mando sa presidente nga pwede magkapalipot ini sa regulatory approval para sa bulong kag bakuna nga amo ang pinaka-epektibo nga tikang o kung naman isang bakod nga arbas naton para ang COVID-19 infections hindi na magpinagusto pa pangigo sa mga tao dito sa Pilipinas. Nabutang mag-action sa sining Executive Order number 121. Ang bulong o kon bakuna kontra sa corona nga kagaw pwede lamang magamit emerhensya kon mapatihan gid. Nga ini ang epektibo nga makapauntat sa infeksyon kag makabulong sa mga na-infeksyon. Why man sa nakahambal maka-aksyon nga supplier kag nagprodukto sa nga bakuna kontra COVID-19 nga naghambal nga 100% effective ang ila sa di bakuna. Ang nabatian natin to, hasta lang sa 95%. Di bla, tiwai, piho. Mayara gapon tao nga bisan bakunahan ay hindi gali tapat gid. Kag hindi 100% nga hiluay siya sa kagaw nga corona. Simple nga sugilan ng mag-aksyon sa ning executive order. Ang gobyerno sa Pilipinas ti luyag malandi maniguro. Hindi ni maka-apektos lawas ang tao ining bakuna ni nasa advance mando nga pwede nga ma-revoke makakas ang ining EUA nga ginatawag. Kung mapamatunan na imbes kayuhan na managatan sa mga tao diri sa Pilipinas ay kabaltahan kag mas madugangan pagkadyang kahalitan. Ang pinakatinutuyo diri sa gobyerno mag-aksyon para lamang protektahan ang general public health kag safety sang tanan. Pangkalibutan nga level sa malitangot sa ning bakuna niho. Ang pungsod Britanya amaning una nga pungsod sa kalibutan. Britain nga nag-aprobar maka-aksyon sa Pfizer BioNTech COVID-19 vaccine para usaron sila sa nga lugar. Wa ito yan nagpangalagag ang Britain o sa nga okay go. Usaron taning bakuna sa ato sa nga nasyon subong. Pwede na sugdan nilang tobsukanay ho sa basurod nga simana na. Pasa amo maning mangin basihan sang pwede magamit basihan sa nga pungsod Pilipinas para hindi na paghulaton pang sunod nga tuwe kon lawig-lawig pa nga mga binulan para umpisahan ba ng pangbakuna. Tikon mapamatudan ba lang dito sa Britanya nga epektibo ini nga sahi sang bakuna nabi hindi ta pwede sugdan man sa mas temprano man diri sa Pilipinas man. Subong pa lang posible nga ining si COVID-19 maka-aksyon dito sa Britanya, nagakurog-kurog na ni, nagakulosmoron na ni sa. Bangod ko sa mga inaway, pati ara na, nagaplastar na niya sa kontra, nagatirada na kung paano siya pulboson, paano siya pukanon, tagpalayason ni. Kung ang Britanya maka-aksyon, una nga makagamit sa ring bakuna ni. Kamusta naman ang madamo pa nga mga nasyon nga tubtob subong nagakororeit sa gihapon sa ning halit sang COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Amayad nga to sa mga balita nga kabahin sa ato sa mga pangulong dinilan. Sa ato sa nga gabaritor sa live stream, thank you so much in advance sa YouTube Live sa Action Radio Bacolod. Aton hibaloon na dugay-dugay na anong sitwasyon, ano ang mga lugar nga nalabayan sa ato sa nga patrol nila sa nga naobserbahan. Damo sila sa mga lugar nga nalabayan nga tamsak ang tubig along-halong sa mga nagabantay sa lakyang kilidanan bla. Hindi ka mo magtindog nga mayara sang punsok-punsok nga tubig kay basi kung mayara sang litok ulo bla nga driver bla. Na kung dito may katindog sa kilidanan dito man sa malabay kag
agyan niyang tubig, di basa ang bantay sa lakyan. Kita talang na perme sa komedi nga pelikula. Una sa balita, una sa aksyon. Bayo lang kung may dala ka payong, wala makapangaman ka. Paglabay sa salakyan, ibuklad yung payong mo. Oh. Sa Patrol with Action, Eden Abuso Observation Report. Action Eden, may hapon, please come in. Action Mar, halin sa nga aga daw ti wala gid katika si Haring Adlaw, la 5:26 pa lang pero do siya do nagid Action Mar kadulom no sa palibot kag dalaman sa mabaskog nga ulan rason nga madamo karon sa aton mga ka-aksyon ang nagati ulo aligmat gid sa lakat sang panahon magod nga jutay gamay na Action Mar pila ka dala don sa palibot sa syudad Mayor man kini pang eskinita balagi na baha na tiyang iban nagaugtas pagid Action Mar kag na-eksperyensya ng kabudlayan magod nga maglakat sa dala, naka-face mask, naka-face shield, syempre magbitbit sang payong. That's why nga reminders man sa aton mga drivers, please hinay-hinay lang kay kaluoy man sa aton sini mga kauturan nga tinabok sa dalan. Kag sa aton man mga kaksyon kung hindi lang man importante, magtiner na lang sang tagsa ka mga balay. Pero bangod sa pag-ulan, Action Mar, kung kaysa nagadali wala magsaka ang mga pasahero sa jeep o ka cause pagid traffic, wala pa sa lugar gani ang salakyan nagahingagaw kag dalagan man ang mga pasahero para makasakay hingagaw puli nga hindi dulman pagid sa dalan kag maabtan sang mas madamol nga pagbubo sang ulan sa gyapon Action Mar moderate tubtob having dalagan sang trapiko sabay naman iya sang Araneta Street subong man paglabay naton sa dalan Lacson Circumferential Road amuman sa dalan man Silingan kag Alias Road Action Mar halong-halong lang sa mga nagamotor man pagod may pila ka dalan dan sa palibot sang syudad ang padayon nga ginakayo man may mga buho kag ti ko mapuno wala ang buho sang tubig Action Mar kung hindi musunadong dalan di base mabulasot kag matumpila kag ikaw dira that's why slowly but surely mga ka-aksyon makaabot gid kamo sa inyo sini nga mga destinasyon dalan Lopasay na Lapos Burgos moderated to heaven talaga sa trapiko ilabi na dira ayon Action Mar sa may Sambok Terminal magod mga out of towners nagahingagaw man pauli sa tagsa nila ka mga lugar nakalabay man kita Action Mar sa tatlo kadalagong merkado sa syudad medyo nagadulo danaw na pero nagahingagaw ang iba naton mga ka-aksyon nga makapanindahan antes magsira ang mga balaliyaan para kabakal sang ila sini nga mga non. Ang iba naman Action Mar nga mga gagmay nga convenience stores may pilaman nga nagalinya bangod ara Blakis ang kahandaan man sang Pinoy Action Mar ilabi na sa may mga inugbakal nagastak na lang sila daan niya para hindi magpanik. Nakalabay man kita Action Mar sa ginakabig subong isa man sa ginakadtuan balatani kung Christmas diri sa syudad sa Bacolod ang balay di Action Mar nga sa balay ni Cherry C Action Mar no Yoyo kanami sang sanag bala nagaigpat-igpat pero subong kay grabing inulan kadulom Action Mar naglabay kita bag-o lang kag usually attraction gini labi na hindi lang sa mga kabataan kundi pati man sa mga senior citizen Action Mar kung may edad pa kay lingaw-lingaw tan-aw sa mga Christmas decors nga yari nila diri ginapahamtang Action Mar mi ara kita mga ka-aksyon nga nakita nga ginapili na lang subong Action Mar maglakat pakadto sila sa ila destinasyon kaya tikabalo naman kita tubtob karon limited sa gihapon ang seating capacity sa mga pasahero nga salakyan kagang iban para kahingagaw puli nagapangalihit sigad sang dalan nagabitbit sang payong pero naka face mask kag face shield para lang amat-amat man makapauli sa ila sini nga puloy-an. Biya sa kinodrive pasaka na sa norte nga bahin sa syudad amat-amat naman ang pagbugat sa dalagan sa trapiko pero hinahinay gid lang no bangod badanlog ang aton sini nga dalanon. Kay ti Action Mar sa 4 p.m. galing nga weather forecast nga ginpadala man sang TDRRMO ang low pressure area nga yara karon sa 100 kilometers east sang Sorsogon kag ang tail end sang frontal system nag-apekto naman sa eastern section sa northern Luzon kag central Luzon samtang sa Visayas lakip ng Negros Occidental kag Bacolod City ang padayon nga maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kag ulan kag pagpanaguo bangod sa tail end ban sang frontal system
sang LPA. Kagati bulubantay gali sa atong mga kaaksyon ha, bangod niya nagapadan sa gihapon pag-ulan, alas 11:50 karon sa gabi, may high tide action mar nga nagalabot sa 1.73 meters ang tubig. Para naman sa complete nga management, yung liver detox, may detoxifying compounds nga nagatingal sa atong dugo kag atay. Ini man may mga active ingredients mag-end no, dalo tanang kay bag-o lang kita din naglabay subong sa tubang ng isang Mayfair Plaza. Ara na action mar sa Buko-Buko, iyasang tiil ang tubig action mar diri sa tubang sa Mayfair Plaza. Kag may mga ano na diyan yung mga salakyan action mar nga matamat na nga nagaginuwa nga naka-park diri bangod man nagamat-amat saka ang tubig diri naman sa bahin sang Lacson Strip action mar. Para sa observation report sang Patrol, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat sa observation report sa ato sa Ringa Patrol, 5:32 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa mga nagpadala sa ilang sa ring mensahe, unahon ko lang ni Basawa, halin sa kay John Montaño Alit. Aring mensahe ni John Montaño Alit ho. Action Radio nga wala pulos report niyo kag labay-labay nga pang picture sa barangay namon. Okay. Halin na kay John Montaño Alit. Ang balya basura klase report inyo. Salamat sa mensahe John Montaño Alit. Mabuhay ka. Una sa balita, una sa aksyon. Mabalik pa kita standby pagkatapos gid lamang sini. Cellphone Plus. Okay, sa mga nag-aboritor sa ato sa ring live stream, dirita mag-una sa unag ito. Parang waisang songguran. Taran basahon tadi. Jocelyn Liboon Dispoho, mayong hapon Aksyon Marlon. Araman si Ana Miliabo, mayong hapon watching from Germany. Si Kenneth Valencia, good afternoon Aksyon Idol Marlon, monitor lang ko dia. Kung gabaha naman abakolod, hahaha. Melvin Finafiala Ramon, good PM Aksyon Mar, monitor kami dari sa Makati, adlaw-adlaw. Benji Dioso, maulanon kahapon, mga kaaksyon, araman si Jomari Pormentira, good PM Aksyon Mar, monitor gid Jenny Perez, sang Bidal Bagan. Okay. Yvonne Boyser, salamat. Dan sharing action, Sir Marlon, Merry Christmas in advance, salamat. Elizabeth Malakagamala, okay. Christian Roa, mayong hapon Aksyon Marlon. Aramang si Jocelyn Nasison, good afternoon Aksyon Mar. Martin Aliling, magandang hapon po. Okay. Andrew Humanites, good afternoon Sir Marlon, salamat. Bernadette Lacson, good afternoon Aksyon Marlon. Ako Maldita, good noon Aksyon Mar, and to all listener of Aksyon Radio, more power. Si Tracy Hordan, Aksyon Marlon, ang virus ara sa City Hall, nagaolobra hambal ni Tracy Hordan. Gabi Hipelga, ari lang ko gihapon gabaditor. Si Toto Gab Hipelga. Si Homa Lumina, good afternoon, salamat gid. Anaber, si Anaber Virgavira Labadia, hi friends from Kuwait, hambalya. Edna Buntigaw, good afternoon Aksyon Marlon. Araman si Alex Montesa, maulanon nga programa mo sa adlaw sang Miyerkules. Alahai, bu mayad-mayad, pabaha ang balita. Pabaha ang balita. Okay. Alex Montesa, monitor. Pre, good afternoon. Ari lang ko gyapon monitor kada adlaw si mo. Advance Merry Christmas. God bless. Halin sa Gabi Hipelga. Albert Kwan, ang virus ara sa utok sa mga gapang labugay kag panibangod. Biskan wala sang kamaturan. Abalya. Si Jerry Azero Jr., Aksyon Marlon, good PM, salamat. Eme Esmeralda Dolido, good afternoon Aksyon Marlon, watching from Hong Kong. Si Eric Rojo Asiado, mayong hapon Aksyon Marlon. Monitor lang ko diri sa Quezon City, Metro Manila, tamyaw ko pamilya Asiado Rojo, Magdato, Kanyada, Mulasi, Kunanan, Hinovia family, diri sa may barangay Pandanong Silos. Mauricia, salamat gid Aksyon Marlon. Nonoy Elmer, mayong hapon Aksyon Marlon. Monitor na siya medyo late kay kabalo ka Call of Duty. Salamat Nonoy. Keep safe lang kamoda sa Bacolod kag bilog nga Negros.
Ramon Azero, evening Action Marlon, great ko lang Diocadis kag Azero family watching live from Barangay 35. Chris Vilmatrias, good afternoon Action Marlon, watching live East Home 3, Barangay Estefania, Merry Christmas, God bless. Ari Balikanta, Jod Montaño Alit, Action Radio, nga wala polos report niyo kag labay-labay nga pang picture sa barangay namon. Ano nga report ang gusto ni Jod Montaño Alit man? Iban guro ba si okay to ya, dito ka pabati? Jocelyn Kalamaan, mayong hapon Action Mar. Basura ko no ang klase report sa Action Radio hambal ni Jod Montaño Alit. Basura gid man tuod. Bayda o basura. Melanie Bernas, good PM Action Marlon. Zobe Ali Suso, good afternoon Action Mar. Bantay kami baha na banda. Sabay watch pamati sa imo, kabay hindi lang magbaha. From Purok Pag-asa, Barangay Tangob, keep safe Bacolod. Sa mga taga Purok Pag-asa, Barangay Tangob. Evelyn Ipomuseno, mayong hapon Action Mar, watching from Lower Bikutan, Taguig City. John Anthony Catalbas, mayong hapon sir, watching from Barangay Bansilingan. Si Stewart Liboontan, mayong hapon Action Marlon, maulanon gid kita. Okay, salamat gid. Thank you. Way na da, Iban? Way na sa gapang suya da, aber? 5:37. Na standard time, pabalik sa ato sa nga pagpangalagad sa mga nagapamangkot kung nabala kamusta ang tiyempo no sa kay John Villarosa. Amalia, good PM, may update sang Bagyo Action Marlon, steady watching from Murcia. Why Bagyo? LPA lang, no? Low pressure area. Pero basta gani mag low pressure area, balantayan na, no? Kaya muna sa ang sama sa may ginahalinan sang
Bagyo. Mo kamay pa nga LPA lang matunaw lang sa. Malagyo lang siya. No, samtang nagahinga po sa mga inadlaw sa bulan sa Disyembre pangamayoon talaga. Matupang ulan, okay lang na, kasarangan lang. Way lang sa nga bagyo, kaya way pa ito makabangon ho. Ang madamo nga probinsya nga baha maka-aksyon, tugas ang sunod-sunod man nga bagyo. Antes sa balikan ng ato sa ring patrol, adri kita na iho sa Santon Plus Herbal Capsule, puno ini sa anti mag-aksyon na nami gid painit-init sa ato sa nga sulok-sulok. Son pamati hamal naman ni ako maldita. Si Montaño, COVID na iya utok, labugay. Reaksyon na sa mga kaaksyon naton diho, ginabasa ko ba na? Di kay basura ko ng mga balita dari sa Aksyon Radio ho. Abog na mo sa buong tiyempo nga nag-init niya man ang mga mensahe man. Painiton tapagin mag-aksyon sa mga balita nga preska. Nga dalon sa ato sa nga patrol. Sa oras nga alas 5:53 mga ka-aksyon. Don Salvador Benedicto mga ka-aksyon. Nagligad nga November 17 na COVID-19 free municipality na sila. Kuntani, nagapangamuyog sila nga magsigisigi ito magka-aksyon. Nadugangan sang nagpositive nga hindi man local transmission, LSI, halin sa Iloilo, ti subong nagatinguha man nga mag-ayo. Subong akon kahapon December 1 na dugangan pagid maka-aksyon, empleyado na gid sang munisipyo. No, o galing kay hindi gid man tanto kululbaan kamati duha man lang ang nabilin. Aktibo nga kaso sang COVID-19 dira sa bahin sa Don Salvador Benedicto. Balikan tarang ang ato sa nga patrol sa natipon nga balita, preska nga balita with Aksyon Eden Abo. So Aksyon Eden, sa report desk kami. Aksyon na mga plano sa liwat ni Diocese of Bacolod Bishop Patricio Buzon nga magpadala sang sulat kay Bacolod City Mayor Evilio Lenardia nga nagapangabay nga palisuton sa gihapon sa alas 3 sang kagahon ang curfew sa syudad. Suro kay Father Henry Donasco, Director ng Commission on Liturgy sang Diocese of Bacolod, kung hindi maprubahan Aksyon Mars ng alkalde kag sang sanggunian, ilay patuman ang guidelines nga gintalakay man sang Catholic Bishops Conference of the Philippines kundiin nagapalawig sang tubtob lasay sang aga ang misa de Gallo kag magapatigayon man sang gabi nga misa umpisa Disyembre 15 tubtob 23 Palido Nasco para sa kagahon nga misa himuon ini las 4:30 sang aga kag las 6 sang aga samtang las 5:15 naman sang hapon ang simbang gabi. Naibalawaan sa dalang sang modified general community quarantine ginapanugutan ng 50% ng sitting capacity para naman sa mga religious activity. Pamati naton si Father Henry Donasco. Kaya ang CBCP, ang Conference of Bishops, bala naghatag na sa ilang guidelines para sa celebration sa Aguinaldo. Isa to sa mga guidelines, ang since nga halos na naman nga mga dioceses may curfew hours bala nga limit. So, gin-extend to nga ang Aguinaldo pwede up until alas 6 nga o. So, until 6 makaselebrate ang mga parishes
Aguinaldo Masses. Kag sa gabi, pwede ma-anticipate ang Aguinaldo Masses. Busilingon, from December 15 to 23, may Aguinaldo Mass na simbang gabi nga gabi. Hindi na pwede i-anticipate ang Aguinaldo mo kay Domingo mo lang gina-anticipated Mass. So, ginalaw lang na for this time lang. Sa sini naman nga panahon, importante ang ikayang lawas. Sagad malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supply. Na sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat sa report sa ato sa ring patrol 547 Aksyon Radio Philippine Standard Time. O atensyon sa mga taga-sunod sa Kabankalan. Fresh nga balita, hindi basura nga balita. Halin sa sunod sa Kabankalan, nagpagawa na sang Executive Order number 52-2020. Si Mayor Pedro Zayco makaaksyon. Paribag o gini nga mando ang date of effectivity December 1 to 31 busadangon sa bilog nga bulan sang December. Nano ang nabutang sa iya sa nga mando. Executive Order. Ang curfew hours sa sunod sang Kabankalan mag-umpisa alas 10 ang gabi, tub-tub alas 3 sang kaagahon. 10 p.m. to 3 a.m. Ang mass gathering makaaksyon, 50% of the total seating and venue capacity. Mass gathering. Ang Provincial Border Control padayon nga nakasira, close gihapon mga kaaksyon. National Highway open. Ang pag-soksok sang face mask sa gihapon, istrikto nga ginaobligar ang tagsa-tagsa. Pati ng pag-soksok sang face shield. Amo man diri sa may sunod sa Bacolod. O galing sa Bacolod City mag-action, Dawdi tanto, way tanto matutukan istrikto ang face shield kamanti kulang gidman sa ginatuwag information dissemination. Medyo na uli-ulihi gidman na galing gati. Sa kutob lang siguro malabutan da sang campaign kag masaway Kay kung kita ang palatahon mag-action damo-damo gidman tuod sang way nagasoksok sang face shield. Kay kung kis ang mga tao na intindihan pa taman sitwasyon nila, di bla, bisan ka mo nga mga kapamati dira mag-action naton. Mabulabudlay man, di bla nga may face mask ka na may face shield ka pa. Ugaling ka ba mo ni protocol dapat ato sundon. Why diri sang tinutuyong ato sa ni gobyerno para nga mapukan na rin COVID-19. Sa sunod sang Kabankalan, amo na minimum health protocol ni sa. Inang face mask, face shield kag ang ginatawag nga social distancing. So muna ha, panibag o ining executive order nga ginpagwa sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Kabankalan. Alas 5:49 Aksyon Radio Philippine Standard Time, pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement magabalik pa pagkatapos rin. Na akig man ang pila nga mag-action na to, no? Thank you. Inabasa ta bala to misaya kay na. Halin kay Pamposa
Lamuher, Romeo Jr., good PM, salamat sa pag-monitor. Ambal ni Jan Villarosa, okay. Nabasa ko na kina, totoo Jan, sang more siya. Okay, may ara sang fire call. Naglabay dari ang naglabay dari ang bumbero, pagulang. Rosalie Antorin Navales Rojo, mayong kabig sir. Hambal ni Maria Luisa Artizano Iligan, good PM, otok niya ang basura. Hambal ni Maria. Salamat sa message. Sharon Pelor Siason, ahaha, tawa ko Bastos siguro gusto ya. Hambal ni Sharon. Utang ko. Dennis Richard Timor Roma, gindilit ya kometya action mar, haha ay. Nano, tarantado man gani ni Dennis. Damo si mga pa-shout out niyo. Eduardo Labain Jr. nakabaton text nga wala 30th month pay. Muna sitwasyon ni Mr. Jude ni gaalit. Haha. Nunid pansin, lain na tiyempo, lain pa ulo ang isang iban. Hay nako, good PM. O sige mong Caltorilla approve. Sige. Aber, hindi ka to. Duway man. Ara, babaw. Ara, o. Thank you, kada iban. Balikan, taraman, dugay-dugay.
Las 5:58. Ang oras ginadulong sa inyo. Ginarespondihan sa buong sa ato sa nga patrola isa ka fire call makakson no dali lang sa lapit sa downtown area ho. Isa ka balutuan dugay ha kung makahingagawa to sa nga patrol with action Eden Aboso. Oy sa mga nagaproblema sila sa nga atay gauriod sa Six p.m. na, mag-celebrate tayo ulit. May sunog nga nagaluntan sa Bacolod Subong aksyon Eden sa patrol Piscamin. Action na Mar, live kita dire karon sa bahin sa LCC Bacolod, malapit lagi dire sa station naton. Ari naman di ang fire truck sang chamber kag BFP, pero so far action Mar daw wala man sang aso kag kalayo nga makita naton dire kag on standby lang man ang aton sini nga mga BFP personnel. Bangod nga gina-check pa dito sa sulod, actually hindi kita ka-penetrate dito sa sulod. Bangod gina-double check pa sang aton sini nga mga fire personnel ang angot sa sini nga fire call action Mar, pero at least di malapit-lapit lang man yung fire station. Madasig lang naka-responde gid ang aton sini nga mga BFP personnel. Pero mamangkot lang sa di action Mar sa mga residente nga ari di bala sa Gwa. Ma'am, kay na before sang fire call, anong na-notice ni diri sa Gwa, ma'am? So, wala man. Gulpi malang nga nag-open ng gate ng Direo sa Galo. May nagwa nga may strato ni no. Muna sinasabi na kami sa subas ng store din namon niya na ginabot ni Gayon. No? Kada may singitan, dalawang tuloy at sabi. So, wala kami sa ano na kayo under ang TV namon. So far, wala man kami kita kalayo or ako. Siyempre kay kataas sa sundulom, hindi man ako nakita eh. Ay, nagakuan ko din sa sulod ko, nagahimot ko sa ako ng mga pagkaon. Action Mar, actually, ang sa aton, thank you again ma'am, sa aton sila mga caption wala man gid silang dako din nga sunog or mga aso, wala action Mar nga makita diri sa aton nga ginatindugan, pero ti kabalo naman kita SOP sa aton nga chamber kag BSP nya kung may sunog halos tanan sila action Mar nagakinadto di sa area man. Ari naman action Mar si Police Chief Inspector Chief Inspector Publio Pletenia ang City Fire Marshal diri na sa Bacolod. Pero nagsulod pa siya action Mar sa vicinity kids sang LCC Bacolod. Kaga on standby man kita kung ano di action Mar nga mga development o kung balita action Mar o kung ano man ang base sa ila sining investigasyon. Kaya as of now hindi pa gid kita karon makapamangkot gid sa aton sini nga mga personnel kay may ginausisa pa dito sa sulod, wala pa sa may makapalayag kon ano gid ang ginumpisahan action Mar kon nga nagtawag sang fire call kay hambalila ang ari sa Gwa action Mar wala man di sila yakatawag mo sang fire call kundi ang posible mga tinawo, mga manunudlo or personnel man sa nasambit nga eskwelahan. Para sa dugang
Actually, din nga portion ano sa LCC, diri sa may north o kung sa south? Dito sa may Basiwa, Action Mar. Okay, sa dalan sa San Juan. Galo. Galo. San Juan. Okay, sa baybay nga portion sa building sa LCC, compound? Yes, correct, Action Mar. Dirigid sa Higad Balanilang entrance. Okay. Check tala ni karon Action Mar. Depende magkaroon sa investigasyon sa aton sining mga BSP personnel. Pero tiari naman di sila tanan Action Mar. Wala naman sang dapat man ikahangawang aton sining mga ka-action nga nagapamati man kay base ang iban Action Mar mahambal nga do. Base dako naman nga nagluntad kay ti damo nagahinuli Action Mar sa palibot sang syudad. Sa liwas, stay safe lang sa aton sa mga ka-action live diri sa LCC Bacolod para sa flash report. Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. At least pasalamatan naton nga dasig ang pag-responder sa ato sa nga mga fire trucks mga ka-action. Way naman sa rapat kabalakan pero importante nga mausisa gid, no? Dara sa sulod sang way pabalaan kwarto kon sa compound o kon sa din nga bahin. Sang compound sang La Consolacion College sa kon LCC dara sa dalan sang San Juan Galo. Alas 6:04 sa gina-high blood sa ginpadala kami sa diri sa Action Radio halin kay Jod Montaño Alit. Hindi lang mo mag-high blooded amo gina basta damo ga pamati sa imo, no? Pasalamatan tagan nga nagatag sila sa reaksyon nga amo na. Kay man nagamonitor sila. Kagin padugang mo pagid sikat ang Action Radio. Giniisip ko ni sila Action Henry, sa akon listahan, para bagay na lista ko na oh. Kita mo na nga akon. Kasagwa niyo. Kompleto na Nagligad nga November 19. May nag-misis man nga wala ka mo pulos. Ari nga lang niya kompleto diyo. Hindi ilang magpa-high blood kita. Kina-rekomendar na kon masami dira maka-action sa mga high blood ka sa mga diabetic kita. Panyawan herbal capsule with the kita na malabutan na buwas naman mga ka-action sa ato sa nga pagpangalagad. May nagapadala pa nga daan diri mga ka-action isa lang nga ka-click message sa kagatos ang kasulod nga gadobol. Lasay-says! Magasunod na Action Balita Evening Edition. Iban nga balita way tamalubutan tutok sa Action Farming Line. Alas 7 to alas 9 with Action Artay Hopon basta Wednesday. Basta Miyerkules. Ako naman Action Marlon Hedevaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Action!